Maayong hapon, Negros. Ini ang Digicast Negros 10. Ang nagapanguna nga napulo ka mga balita sa isla sang Negros ang amo ni gadulong sa inyo. Updatein niyo kami via Facebook, YouTube, kag sa KCAT Channel 11. Kag subong mabatian na kami sa FM station nga 91.1 FMR Bacolod. Kag yari na ang top 10 nga mga balita sa Negros subong adlaw. 26 ka pamilya gin-evacuate bangod sa pagbaha sa Bacolod kay inas ang kaagahon. Duha ka mga NPA nga nadakpan sa engkwentro kahapon ginkilala na. Isa ka gas station sa Bacolod nag-rollback sa presyo sa produkto petrolyo. Anong pilason sa mahulog sa Taytay ang salakyan matapos mabungguan sa truck? Kag sa Good Vibes, kapehan may toy collection. Inatanan sa Digicast Negros 10. Sa number 10, buwas sa aga pagasugura na ang road closure sa palibot sang Paglaom Sports Complex. Sunod sa spokesperson sang Laban Leni Negros Occidental nga si Attorney Pinky Mirano Ocampo, las 8 sang aga sugura na ang road closure sa Lacson kag Hernaez Street sa palibot sang Paglaom Sports Complex. Ini bilang preparasyon sa Grand Rally para sa Leni Kiko Tandem sa nga magasugod las 2 sang hapon. Suno pa kay Ocampo, hindi sila maghatag sang numero kung pilang ila ginapaabot nga magatambong sa Grand Rally, pero ila gid sa karon ginapangamuyo ang maayo nga lakat sang panahon para sa buwas. Humalin sang Lunes, sige-sige ang pag-ulan sa Bacolod. Ginhugta naman ang seguridad sa lugar. May mga CCTV cameras nga ginpangtakod sa palibot para ma-monitor ang mga hitabo sa venue. May area man nga gintalana para sa mga PWD kag senior citizen. Sa number 9, masobra sa 2,000 ka mga pumuluyo sang banwa sang Isabela nga apektado sa bagyo nga Odette ang nagbaton sang bulig. Sunod sa kay Negros Occidental Governor Eugenio Jose Lacson, nagabaloro sang 10.4 million pesos ang siyen nga ginpanagtag. Nagbaton man sa bugas ang mga beneficiaries. Palayan ang pagpanagtag sang Negros Occidental sang bulig sa mga apektado sa bagyo. Ginapaabot man ang pag-release ng financial assistance gikan sa pondo sang National Housing Authority sa tion nga ma-reconcile na ang mga beneficiaryo nga yara sa nasabit nga listahan. Ulan abot sa bulig para sa mga naigo ni Bagyo Odette sa Isabela. Gin-turnover man sang probinsya ang 170 ka mga printers nga sa idalo ang Provincial School Board project. Ang roofing materials, 10.4 million, tapos mga 600,000 para sa rice. No? For 2,600 plus beneficiaries. Sa number 8, Negros Oriental may 20 na lang ka active COVID-19 cases. Octa Research nagakabig man sa probinsya nga low-risk area. Nagpanaog na sa 20 ang nabilin nga active cases karon sa bugos nga Negros Oriental base sa latest data sa Provincial Interagency Task Force. Sa sulod sang 4 ka adlaw, 5 ka new cases lang ang nadugang sa probinsya kag 63 naman ang new recoveries. Siyam na lang sa 25 ka mga LGU sa Negros Oriental ang may active cases kag halos tanan ang wala na sang recorded nga active cases. Base sa pinakabag-o nga Octa Research, ginkabig man ang Negros Oriental bilang isa sa mga lugar nga karon yara na lang sa low ang risk level. Sa number 7, ano ang pilason sa mahulog sa higad sang Taytay ang isa ka salakyan matapos mabungguan sang truck? Nag-angkon sang minor injuries ang 6 ka mga persona nga sakay sa Tamaraw FX matapos ini mabungguan sang truck ang mahulog sa kilid sang Taytay kaina sa barangay Lagasan sa Bago City. Sunod sa traffic investigator si Staff Sergeant Ronald Javier, may nagpapundo nga persona sa FX sa kilid sang dalan kag naginay-hinay man ang driver pero nabungguan siya sang nagasunod nga truck. Matapos magbunggo, nagrekta ini kag nagbunggo sa gutter sa kilid sang Taytay. Dugang pa ni Javier, ang truck nga amo ang ginparahan sa persona ang nagtingwa man nga mag-brake apang wala nagkagat ang preno gani iya nabungguan ng FX. Gidetain man sang PNP ang driver sang truck. Sa number 6,
12,000 ka mga individual ang target nga mabakunahan sa idalom sang Bayanihan Bakunahan 4 sa Bacolod City. Nagbalik na ang pagpangbakuna sa first dose para sa 5 to 11-year-old sa mga mall kag sa mga ospital sa Bacolod. Kadungan inisang pagpatuman sa Bayanihan Bakunahan 4 nga magalawid o kung magalawig tubtob Marso 12. Suno kay Dr. Edwin Miraflor Jr., ang OIC sa City Health Office, target sa Bacolod Emergency Operations Center nga mabakunahan ang kapin 12,000 ka mga individual. Prioridad man sa 3-day National Vaccination Program sa syudad ang pagpangbakuna para sa booster dose. Nalakip diri mga senior citizen, may comorbidity, mga healthcare personnel kag 12 to 17-year-old. May masobra sa 30 ka mga vaccination areas ang liwat nga pagabuksan sa syudad sa mga kabaranggayan kag pati na sa mga commercial establishment sa tuyo nga mapabaskog pa ang population protection sang syudad. Sa number 5, Gobernador Eugenio C. Lacson may panawagan sa kay Isabela Vice Mayor Renato Malabor Jr. bahin sa wala sa gihapon maaprubahan nga budget sa Banwa. Tubtob sa karon, wala pa maaprubahan sa Sanggunian Bayan ang isang Isabela ang 271 million pesos nga 2022 budget. Sunod sa kay Mayor Irene Montilla, hindi sila makagiho bangod madamo sang serbisyo ang apektado tugas ang hindi pagpasar sa budget. Ang mga job order workers sumalin pa sa Enero sunod sa iya ang wala na bayaran kag may iban sa ila nga wala na nag-report sa trabaho. Sunod kay Montilla, madugay na siya nga nagahingyo sang dialogo sa SB para matalakay ang issue. Sa Enero 28 nga kumpleto ang SB sa signing sang Peace Covenant kag iya ginduso ang dialogo. Sunod sa kay Montilla, siya ang ginsabat ni Malabor nga bilang Vice Mayor, presiding officer lang siya kag siya ang magahingyo sa konsensus sang kaupod sa konseho. Nagpagwa sa appeal ang gobernador kay Malabor nga kuntani himuon niya nagakaigo labi na nga kahibalo naman siya sang papel sang vice alkalde. Damlag pa ginsulatan na sang probinsya ang SB nga aktuhan na ang budget sang Banwa. Wala nagsabat si Malabor sa pakig-angot sang Digicast Negros sa iya. Samtang sa bahin naman sa ginahingyo sang SB nga 2 million nga budget sa ilang nga talatapan. Sunod sa kay Montilla, hindi na nila ma-revise ang 2022 proposed budget. Ilabi na nga sang gitpatigayon ang budget hearing, wala man sila nagtambong. I'd like to appeal to Vice Mayor JR. No? It is not correct to say na presiding officer lang po. No? Follow the lead of Vice Governor Jeffrey Ferrer. He is also a presiding officer, but an active presiding officer na nagagiya sa iya mga upod sa Sangguniang Panlalawigan. Una, Sangguniang Panlalawigan member naman. So, makita mo man as Vice Governor, I was also an active presiding officer. No? So, do what is right and lead your Sangguniang bayan. Ang maantos diri ang mga pumuluyo, di ba la? So, we will not be able to move forward if we do not get to approve the budget that allows us to devolve. Muna ginahulat ko na ma-agree sila magdialogo. Because without dialoguing, how can we move forward? Sa number 4, karon nga masako na ang kampanya Commission on Elections na nagapahanumdum sa publiko nga maghalong labi na sa mga dalagko nga pagtililipon. Ginapasiguro man ang pagsunod sa mga guidelines sa kampanya pero hindi malikawan na kung tuma na kadamo sang tao hindi na mapunggan labi na kung nagpanaog ng alert level kag naghalog ang restrictions. Sunod kay Attorney Roberto Salazar, ang acting Provincial Election Supervisor sa Negros Occidental, hindi dapat pagkalipatan nga maghalong labi na nga yara pa ang virus. Ang barangay officials ang na-deputize sa pag-monitor sang compliance. Nagapanumduman ang COMELEC bahin sa iban pagid nga pagsulundan ang paggamit sang government vehicle para sa partisan political activities ang wala ginatugutan. Handa naman ang COMELEC sa ginapaabot nga pagbukas sang local campaign period nga magasugod Marso 25. Kung tama na kada po ang crowd, hindi naman control eh. But just the same, they are submitting the affidavit of compliance man. Especially now, nagmubo na ang alert level
category no? Sang well, kung diri sa Bacolod, level 1 na kita, no? So, pero just the same, no? We encourage people na may nalungon, no? Siyempre, eleksyon lang yun, no? Lalo kung gulpi matunga ba lang registered voters. Sa number 3, duha ka mga katapos ang New People's Army nga nadakpan sa kahapon sa engkwentro sa Isabela, nakilalaan na sa Philippine Army. May identity na sa karon ang 303rd Infantry Brigade sa Philippine Army sa duha ka mga miyembro sa New People's Army nga kabahin kahapon sa nagluntad nga engkwentro sa barangay Amin sa Banwa sang Isabela, kung sa diin duha man nila ka mga kaupod sa hublag ang napatay kag duha ka mga soldado ang pilason. Ang ila naaresto mismo sa site kung sa diin nagluntad ang engkwentro amo si Randy Claud. Pareho naman nga ginabulong sa ospital ang lalaki nga pilason sa engkwentro kag nagsurrender sa barangay nga si Roberto Ancino. Sunod sa kay Brigadier General Inocencio Pasaporte, commander sang 303rd IB, ila papadayon nga ginakilala ang isa pa ka NPA member nga napatay magluwas sa kay Virgilio Tamban nga leader sang SYP platoon. Yara naman sa maayo nga kahimtangan ang duha ka mga pilason nga army sunod sa kay Pasaporte. Sa number 2, gas station na nagpatuman sang rollback sa presyo sang produkto petrolyo. Humalin sang aga nangin masako ang mga empleyado sang ini nga gas station sa Circumferential Road sa Barangay Alihis sa Bacolod sang magpinarikparik sa pagpatughong ang mga driver. Ang jeepney driver nga si Nonoy nangayo pa halin sa Barangay Mansilingan sa mahibaluan sa social media nga nag-roll back sa presyo sa nga produkto petrolyo ang bag-o bukas nga gasolinahan. Ginanunsyo sang Petrogas sa social media ang 5 ka pesos kag 85 sentimos nga buhin sa kada litro sang diesel, 13 pesos kag 60 sentimos naman ang buhin sa kada litro sang gasolina. Ang price adjustment ang magalawig tubtob Marso 13. Sa karon nagahamboy sa masobra 60 pesos per liter ang diesel kag masobra naman sa 65 pesos ang presyo sang gasolina sa iban nga mga gas station sa Bacolod. Lagi kay labot nga iwat ang pasayro, taas ang krudo, ang traffic hindi mo kwenta. Importante subong yung subsidy ginakuan sang gobyerno nga ipanghatag hasta subong duway man katupa. Yun muna. Iniya hindi na niya magnubo ya gyapon. Worldwide na niya nga kuan problema ya. Kaag sa numero 1 sa mga balita, subo nga adlaw. Sa pagbulok sa ulan kay nasang kaagahon may pila ka bahin sa Bacolod City ang ginbaha. 26 tanan ka mga pamilya ang ginpang-evacuate. May report si Nico Delfin. Wasak ang pulian sang pamilya Kasilaw sang matipagan sang pader sang Bacolod Girls Home nga malapit sa idalom sang Takuling Alihis Bridge kaina sang aga. Istorya ni Jocelyn Kasilaw, manugsaylo na sila kuntani sa ibabaw sang taytay sang magsaka ang tubig baha sa Magsungay River sang Gulpilang natiphag ang pader kaina sang kaagahon. Ang iyabana nga si Enemesio ang nag-agom sang bagra sa lawas kag mga tiil tungod sang insidente. Abi kuya gani, ang nagragamak kaya kunin ng kawayan lang. Ay, pero pinsar, pinagsinggit ang bata ko nga pa, si mama diin. Pag ano mahakay niya garagamak, siling ko niya kay papaya pa idog. Kaya niya pader ni, wala dito nagdumdum nga pader dito, udang matupa. Sa karon, temporaryo sila nga nagapuyo sa ila kaingod balay. Sa video nga kuha ni Tay Sevillano, makita ang madalom nga tubig baha sa Lacson Street kaina sang kaagahon. Hindi nakitaon ang hagdanan sa Mayfair Plaza bangod sang baha. Ang ini nga gas station natabunan man sang tubig baha. May gin-report nga pagbaha sa highway sang Singkang Airport kag Magsaysay. Gani kagabi pa lang gin-evacuate na ang 25 ka mga pamilya tuga sang baha sa Barangay 39. Kadaman sa ilang natagaan na sang relief packs ang testigahan nga nakabalik sa ilang mga puluyan sa magtahaw ang baha. Suno kay Jomari Vargas, cluster head sang DRRMO, nagluntad ang baha tugas sang mabasko nga bubo sang ulan kagabi. Gani ginpatuman ang preemptive evacuation sa barangay agod nga mapaiway sa peligro ang mga pamilya nga nahalitan sang baha. Nico Delfin para sa DGCast Negros. Sa Good Vibes, mahilig siya magkolekta sang toys. Mahilig man siya magkape.
Gani isang magretiro sa trabaho, nagpatukod siya sang cafe nga may toy collection. Aton siya kilalahon sa report ni Romeo Subaldo. Sa Star Wars niya pala nga toy collection, sigurado ang mga fan malingaw gid. Ang iban diri limited edition kagikan sa nagkalain-lain nga mga lugar. Ang iban niya mga kumpanya nga nagproduce sini nagsirado na. Halin sa characters, mga weapon, pakadto sa mga vehicle. Ini ang mga collection ni Leo Gomez nga isa ka anay overseas Filipino worker nga nagatrabaho sadto sa isa ka telco. Pero sini mga master replicas nga brand from US. So limited lang siya. So example 750 were made. So isa kabla sa swerte nga out of the hundreds of thousands of collectors worldwide, tiniyara ka sa 750 ang nabala. May Terminator man nga mga toys, ang iban limited kag rare nga mga collection. Ini ang duwa is one of the most sought after sa Terminator nga franchise. So I'm lucky to get this is the chrome version. They also have the battle or the combat version. Sa sini naman nga cabinet, Marvel tanan. Ang kumpanya nga naghimo sini nagsirado na. Comic-based ang design kag hindi sa movie. May chrome pa siya nga version sang Silver Surfer. May mga Lego collections, may Hot Wheels man siya. Kag para sa mga batang 80s, may Thundercats, Diamos, may Voltes 5, kag may Voltron pa. Mga rare man nga mga collections. Mayara man siya sa collection sang 3D posters. 1994 niya ginsugura ng iyang collection. Sang bata pa siya, hindi niya makuha ang tanan nga mga hampanganan nga gusto niya. Gani sa nagkatrabaho na nag-amat-amat siya collect sang mga hampanganan. Isang gagmay kami, di struggling middle class. Nablang anong kami mulutod, baklan ng isa, nanabaklan ng tanan, hindi tanang pagbaklan. Why man siling na na-deprive ko, galing kay amo na pagkasugod ko, lagas kong mga toys, usong na nga, hindi mabakal para sa akon. Sadto anay, nagarenta siya sa commercial building o galing naabdan sa pandemic. Nagdesisyon siya nga isaylo ang iya cafe sa tupad sang ilang balay sa Woodside 1 subdivision sa Barangay Alihi sa Bacolod. Masapos kuno kay wala renta kag hindi siya magasto sa plete. Pero ang downfall lang kay hindi amo sinakadamo sang tawo nga nagakadto kay hulong doon. Biskan anong ka-late ka mag-open, pagka-close mo, ara lang kada sa balay, lang very convenient. Galing ang trade-off lang is if you have a physical store outside, may walk-in ka, anytime lang tao gagi, oy, maka-coffee ko anay. Pero you pay a rental. Bangod hilig niya ang kape, siya mismo ang nagapreparar sini. Ginabuligan siya sang iyang misis, nagapangamot man siya sa pagkaon, may Asian food man siya nga ginaserve. Sa iyang nasir goreng nga ginaserve, siya mismo ang nagahimo sang sambal. May Pinoy food man pareho sang lechon kawali. Para kay Leo, pagkatapos niya retiro sa obra, nahimo niya ang gusto niya. Kag nadungan niya pa ang kape kag toy collection sa iyang halampanganan, cafe and bar. Ang magtimpla sang kape kag makaupod ang iya toy collection. Daw parehos lang kuno nga ginabayaran ka para himuon ang bagay nga hilig mo. Barb ka namin kay Duway kahilig, kape kag toys, nabutang sa isa lang tanan ka lugar. Kag na kwartahan niya pa, namin kumakanginan siya. Oo, May. Sa imo na ba? Di ba dapat magnegosyo ka ang what's in your heart? Reko na anong gusto mo. Oo. Kag natuman niya gid. Kaga mo ito mga balita sa Negros Subong nga adlaw. Kay man sa panahon karon importante nga may ihibalo ka sa nagkakatabo sa imo nga palibot. Pero dapat balansa kag eksakto ang mga impormasyon. Parahan kami nga magapangalagad sa Negros Sanon. Ako si Barbara Mijares. Tubtub sa buwas ako naman si Romeo Subaldo, mayong hapon.